Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag Subong mapatian nyo na kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tatlo ka mga seaman nga ginmaltrato tigayon nga nakapauli sa Negros. Mga evacuees sa Kawayan nakapauli na. Military dog ag mga pilason nga soldado ginpasidunggan sa Philippine Army. Comelec nagsiling nga handa na ang tanan para sa piniliay. Kag sa good vibes, 55 anyos nga lola, may 30 ka mga hinuptanan nga ido kag napulo ka mga ring. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Commission on Elections sa nagpahayag nga handa na ang tanan para sa May 9 nga piniliay. 100% na nga naprinta ang balota kag ginsugda na sa Comelec Manila ang dispatch sang official ballots. Sino kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar, mahimo sa ulihi nga semana sang Abril o kun una nga semana sang Mayo magaabot ini sa probinsya. Personal naman nga kuhaon sa mga designated points sa nga treasurer sang tagsa ka banwa kag syudad upod ang PNP. Nagabot naman ang 2,906 ka mga vote counting machines sa nagligad nga Huwebes. Pero ang contingency VCMs nga pagagamiton en kaso nga may mag-bug down amo ang ginapaabot pa. Dugang pa ni Salazar, ginpaidalom naman sa refresher course ang mga manunudlo, lakip na ang paghatag man sang updates kag final instruction. Kay wala na kahinyo sang authority damlag pa pati gayunon ng canvassing of votes sang probinsya sa sangguniang Panalawigan Session Hall, Tigaylo sa Social Hall sang Kapitolyo Probinsyal kung sa diin ginpatigayon ang mga nagliligad nga canvassing. Nagapabili ng pagpanghangkat sang COVID-19 bisan pa mismo sa election day. May gintalana nga mga isolation polling places kung sa diin ang mga magaboto nga may temperatura nga mataas sa 37.5 degrees Celsius ang magaboto. Suno kay Salazar, na plaster na initanan, sandig sa pagsulundan. Ang pinaka-importante sa nan balota. Ito amo nang binutuhay mo. No? Ang aton VCM siya counter lang na siya, no? Nag-isip lang na siya. No? Ready na kita. In fact, gakandak na kita refresher training naman sa mga maestra nato, no? Ito nag-training sila March 1 to 25. No? Ito subong gakandak naman kita refresher training sa ila. Ito nalibila ko nagkalalipat na di sila, no? Kag may mga final instruction. Sa number 9, isa ka military dog ag mga pilason nga mga soldado ginpasidunggan sa Philippine Army. Nagbaton kahapon sa Military Merit Medal ang isa ka Belgian Malinois nga military dog nga si Ella. Upod ang iyang handler nga si Private First Class Dave Calumbres. May kaangtanan sa natabo nga enkwentro sa Sibulan, Negros Oriental sa nagligad nga semana. Si Ella amo ang nagbulig sa nga matultulan sang army ang bangkay sa isa ka ginaligar miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro. Samtang nagbaton man sang Wounded Personal Medal si Corporal Rino Gicole nga nasamaran sa nagluntad naman nga enkwentro sa Imamaylan City sa nagligad nga Huwebes. Ginpanginbulahan man ni Brigadier General Inocencio Pasaporte si Gicole kag iban pa nga mga mandirigma troopers sa ilang dedikasyon agud mapangapinan ang mga pumuluyo batok sa mga rebelde. Sa number 8, sa sulod sang isa ka bulan, masobra sa 1.8 million pesos nga balor sang balot ang gin-inspect sa Provincial Veterinary Office kag gintugutan ang pagsulod sa probinsya. Sa report ni Dr. Renata Dicena kay Governor Eugenio Jose Lacson sa March 17 tubtub April 15,
171,000 kabalot ang ilan na inspect, may angot sa pagpatuman sa pagsulundan sa ban sa poultry kag poultry products nga nagagikan sa mga lugar nga may kaso sang bird flu. Suno kay disena sa kabilugan, may 15.3 million pesos nga balor na sang balot ang natugutan pasulod sa Negros Occidental. Samtang padayon man ang hugot nga pagbantay sa mga puerto kag sa airport angot sa pagpatuman sang pork ban para mapangapinan ang probinsya kontra African swine fever. Humalin Enero tubtuba Abrila 15, masobra sa 484,000 ang balor sa na-confiscate ka mga pork kag pork meat products. Sa number 7, isa ka mangunguma patay matapos tiroon sang armado nga persona sa Banwa sang Tuboso. Patay 63 anyos nga mangunguma nga si Bienvenido Montihar matapos gintiro kahapon sang armado nga persona sa barangay San Isidro, Banwa sang Tuboso. Suno sa PNP, yara lang sa iyang puluyan ang biktima sang hinali na lang mag-abot ang 3 ka mga armado. Ginagdapas ang biktima suno sa PNP ang 3 nga magkaon kag sang nagapamahaw na. Dito na sila nagbinaisay. Ginpagwa sa mga sospek si Montihar kag isa sa ila ang nagtiro sa biktima. Ginahibalo sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima pati na ang identity sang mga sospetsado. Sa number 6, mga manunudlo, mga engineers, posible nga kulangon epekto sa education crisis tugas sang pandemic. Ang Reading Literacy kag Numeracy Program para sa primary education ilabi na sa mga estudyante sa grade 1 hasta grade 3 ang pilalang sa mga kabudlayan nga ginapangatubang karon sa Department of Education tugaman sa epekto sa COVID-19 pandemic. Naglabot ang learning deficiency sa resulta sa international assessment test sa mga estudyante sa secondary level o kun high school. Ginduso ni Congressman Francisco Benitez ang EDCOM-2 o kuna Congressional Committee on Education nga amo ang magabalay sa mga pulisa kag ginakinahanglan nga intervention para matagaan ang mga kakulangan sa bahin sang educational system sang pungsod. Nalakip diri ang pag-review sang DepEd Commission on Higher Education kag Technical Education and Skills Development Authority o kun TESDA. Ang problema sa edukasyon ang makaapekto man sa kadamuon karon sang medical professional, mga engineers kag bisan manunudlo nga amat-amat na ginakulang suno kay Benitez. You will lose nurses, you will lose doctors, already in a grave shortage. You will lose teachers. You are already losing engineers. So there is going to be a brain drain. And it remains to be seen whether or not the Philippines can regain its competitive advantage in education that it used to have. Sa number 5, sa karon wala pa si minakitaan nga rason ang Commission on Elections para ipaidalom sa Comelec Control ang banwa sang Moises Padilla. Patag ni Acting Election Supervisor Roberto Salazar, pila sa mga basihan sa pagpaidalom sa isa ka banwa o konsulad sa Comelec Control, ang mga kung may petition nga na-file, ayhan may reports gikan sa mga field personnel nga nagaduso sang among nga lihok. Subject naman sa validation ini. Dugang pa ni Salazar, mismo ang chairman sa Comelec and Bank ang makadesisyon man nga ipaidalom ang isa ka lugar sa Comelec Control. Sang 2019, ginpaidalom sa Comelec Control ang Moises Padilla kag karon napaidalom sa red category. Ang banwa sang Candoni, Calatrava kag Escalante ang yara naman sa red category. Samtang wala naman sang dapat kabalakan sa bahin sa seguridad sa mga lugar nga nagakatabo ang engkwentro. Sunod sa kay Salazar, nagpasalig na sila damlag pa sang Regional Joint Peace Security Coordinating Council nga under control ang nagakatabo nga kasubong nga mga engkwentro kabahin sa internal security operations. Sang kahapon lamang, may isa kakatapos ang rebelde nga grupo nga napatay sa engkwentro sa Kawayan nga nalakip naman sa orange category sang Comelec. Sa subungti wala no. Wala man sang rekomendasyon ng PNP, wala pa man rekomendasyon ng AFP. Kung may ara man, of course we have to validate that with our field officials mismo, no. Kag
danay kami sa pag recommend kung ibutang sa ka lugar under COMELEC control, no. Kag ang implikasyon lang sila is that of course pwede kita da ka augment sang pwersa, pwede kita pang reshuffle dira, no. Pwede i-utilize nato ng bilog nga pwersa sang gobyerno sa muna nga lugar, no. Sa number 4, public testing sa mga vote counting machines ang natalana sa mga mall sa Bacolod buwas nga adlaw. Pwede na testingan sang mga botante ang mga VCM sa gintalana nga roadshow sang COMELEC Bacolod sa Robinson's Place Bacolod sugod buwas. Sunod man nga i-test ang pila pa sa mga bag-o abot nga VCM sa SM City Bacolod sa April 22 tubtub 24. Sunod kay Attorney Revo Sorbito, ang acting elections officer sa nga COMELEC Bacolod, gintalana ang roadshow agud mapasiguro ang kredibilidad sang VCMs kag equipment nga pagagamiton sa May 9 national kag local elections. Sa Abril 27, magapatuman sang canvassing ocular inspection ang katapos ng COMELEC sa Bacolod Government Center. Liwat man nga ipaidalom sa refresher training ang mga magaserbe nga katapos ng Electoral Board kag mga technical staff sa Abril 30. They will see how the machine reads, how the machine counts, and to see ang results are accurate. To introduce the machines sa ato na, especially to those the new voters, and of course to allow the mga voters to again experience the machine, because Sa number 3, 34 ka mga katapos ang New People's Army ang neutralize ang Army sa Visayas sa unang quarters ng 2022. Sa report na ginrelease ang 3rd Infantry Division, 8 tanan ka mga katapos ang New People's Army ang napatay sa unang 4 ka bulan sang siniga tuig. May 15 ka mga katapos ang rebelde nga grupo naman ang nagsungka sa otoridad. May 8 naman nga nagkadakpan, samtang 3 naman ang ginaresto. Anom diri sa mga na-neutralize, mga matag-as nga leader sang grupo. Sunod sa kay Major General Benedict Arevalo, commander sang 3rd ID, inita na naging posible sa bulig sang publiko kag sang iban nga ahensya sang gobyerno. Sa number 2, napatay nga NPA sa encounter sa Banwas ng Kawayan na kilala na. Mga gin-evacuate naman nga pamilya nakapauli na. Si Celso Tribunalo nga isa ka squad leader sa nga Southwest Front sa idalom sang NPA ang napatay sa nagluntad nga engkwentro kahapon isang aga sa Barangay Kaliling sa Banwas ng Kawayan. Kapinapuno ka miyembro sang Southwest Front amo ang nakaengkwentro kahapon sang tropa sang 11th Infantry Battalion. Na-recover man sang Army ang isa ka M4 rifle kag iban pa nga mga pagkabutang. Samtang nakapauli naman sa ilang mga puluyan ang masobra isa kagatos ka mga pamilya matapos sila gin-evacuate kahapon sa magluntad ang engkwentro sa Barangay Kaliling. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tatlo ka mga negrense nga seaman nga nagaligar nga ginamaltrato sa ilang ginobrahan nga fishing vessel sa luwas, ang tigayo na nakapauli sa Negros ang kahapon. May report si Nico Delfin. Good evening po, Congressman Alvi. Ining nag-viral nga video sang anom ka mga Pinoy seaman nga nagpangayo sang bulig para lang makapauli sa pungsod. Tatlo sa ila mga negrense nga nag-abandon ship agud lang makaluwas sa ginakabig nila mala impyerno nga kahimtangan sa sulod sang ginaobrahan nga Chinese fishing vessel sa pungsod Fiji. Buligan nyo kami, sir. Maluwi kami diri, sir. Hindi na ginamong kaya ang trabaho diri, sir. Kasama namin na Coke, sir. Kami na lang lagi nag-aalalay, sir. Gawa nung hindi rin kaya ng trabaho. Ginpalabot sa Bacolod City Mayoralty candidate Albi Benitez kag 3rd District Congressman Francisco Benitez ang problema sa mga seaman. Gani sa bulig man sa mag-utod nga Benitez upod sa OWA na tigayon nga nakapauli kahapon Sanday Edwin Ursula kag Richard Amar sang Bacolod City kag Nick Avelino sang Banwa sang Murcia. Istorya nila, nagpasimpalad sila nga magtrabaho sa luwas kag nag-apply bilang mga mananagat sa Britmark Shipping Services Incorporated agud kuntani makabulig sa ila pamilya.
$400 o kung masobra sa 20,000 pesos ang bulanan nga sweldo nga ginpromisa sa ila. Pagtingin nila sa amon, ma'am, do hindi tao, ma'am, basta Pinoy do tiyaga nila do. Sapat lang nga wala ginatratar. Why ka mo ginsulduan? Wala, ma'am, why gimin ako pag naog, ma'am, wala kami allowance. nyo, why ka muna sunduan? Wala, ma'am. Mas i-priority nila ang brother ang isang kahon. Marso 28 sa nagalin sila sa pungsod pakadto sa Fiji. Wala sila maglaom nga sa pagsugod nila sakay sa Chinese fishing vessel para mangisda maagyan nila ang tuman nga kakapoy sa sulod sang 22 oras nga obra kada adlaw. Si Edwin Ursula nagsiling nga nagasululukan na siya sang dugo sa kakapoy kag daw haloson na sila nga makapahuway kag makakaon sa sulod sang barko. Kasing pala dyan lang kami sir, tungod nga wala Wala naman, sir, wala kami backer, sir. Profession sir. Ilang lang naman korta para makatraining sa iba niya. Machambala lang sir. Sang Abril 9, nagdesisyon na sila nga mag-abandon ship sang magdungkang fishing vessel sa Suva Port para magpakaayos ang naguba nga makina. Sa ila pagpauli, tuman ang pagpasalamat sa mga seaman sa mag-utod nga Benitez kag sa katapo sang OWA. Wala gid kami nilaging pabayaan. Kag madamo gid nga salamat. Kabay padamo po sila nga mabuligan. Hindi lang sa pero kung iban nga OFW sa nga ibang bansa. Kaya thank you good sir. We've been doing it. I've been doing it for as long as I've been sitting, and I know my brother has been doing it even beforehand, even longer. And in fact, not just for 3rd District residents, but any Negrense who asks for help. Upod sang 3 ka mga Negrense nga nakapauli sa pungsod, ang 3 pa ka mga Pinoy seaman nga taga Zambales, Batangas kag Manila. Sa karon, ila naman ginapaligban ang pagpangita sang trabaho agud man makabayad sila sa mga nautangan antes nagpasimpalad trabaho sa luwas. Pero nagapasalamat sila sa gihapon kay tigayon sila nga nakabalik sa ilang mga pamilya. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, isa ka 65 anyos nga lola may 30 ka mga hinuptanan nga ido kag napulo naman ka mga kuring. Initanan iya nga ginpang rescue o kung ginapa-turn over sa iya sa mga tag-iya nga hindi na magsagod. May report si Romeo Subaldo. Sagwa sa balay ni Teresa Hapsay sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City, may mga dog cage kag may mga ido. Kag sa iya garahe, napuno man sa mga ido kag mga kuring. Initanan kung hindi na-rescue, gina-turn over sa iya sang tag-iya nga hindi naluyag pa magpadayon sa pagsagod sang sapat. Bangod mga 30 na ang iya ginasagod nga mga ido kag napuno na ka mga kuring, nagpromisa siya nga hindi na gid magbaton pa sang dugang. Pero sa may nalabyan naman siya nga tutoy nga napabayaan lang malapit sa Libertad Market, hindi niya matulon nga pabayaan lang ang ido. Amo na ganyan gilabayan ko lang sa kung hindi na. Pagod siya ko pagkagabi. Kabalog, ko na pagkagabi, hindi ko na patulugon. Nadugangan na naman ang iyang hinuptanan. Mga napulo na siya katuig nga nagapang-rescue sa mga ido kag kuring. Isa siya sa mga founders kag nagsugod sang BARK o kun Bacolod Aspin Rescue Kennel. Kuring lang gid sang una ang iyang gina-rescue kag ginasagod. Pero sa naka-attend siya sa isa ka party kag nakita niya ang ido nga napabayan, didto napukaw ang iyang balatsagon nga magpang-rescue sang napabayan o kung ginasakit nga mga ido. Ginban na siya gani sa City Veterinary Office ng Bacolod kay sila man sa ang una nga nakadiskubre nga ang mga ido sa City Pound ginatiro para patson kung wala sa may maadapo kon magawad. Ang style namon, gapang po kami sinuluyag mag-adapt dog sa pound. Kung may ara gani, gakuha kami na to, then deliver direct sa ila. One time, upa namin sa ido, kita namin gapangutkot sila, duta. Mangkot kami, para sa dina. Nga mang palipang tiruho na namon ang mga ido. Yaka muna lang ginahulat namon nga maghalin. Bangod siyang sini nga sitwasyon sa iya nga balay nga napuno na sang kasapatan, wala na siya sang bata nga nagaupod puyo sa iya. Nagakadto na lang sila kung may kinahanglanon nga halakwaton o kung talaklason. Nahangpan niya man ang ilang nga desisyon, pero parayon ang ilang nga pagpadala sang suporta sa iya. Ginakapoy naman siya sa adlaw-adlaw nga pagpakaon sa mga ido kag pagpanilo sang ilang mga higko, pero nagapasalamat siya nga may volunteer pareho sa kay Maddie Kennedy nga nagakadto adlaw-adlaw sa iya nga balay para magbulig sa iya.
tiyan mo na ang ginaano naman nga tayo may mag-volunteer lang. Nga nang na wala sila blag na obraya ha, pero love nilang dogs. Amo ginang dapat gidi kay tita nga kay para. Pero si Maddie, manugkad to naman sa Estados Unidos. Gani pabalik naman si Teresa sa pagbaka-baka nga nag-isahanon. May mga nag-donate man sa pagkaon kung dog food pero masami, siya ang nagagasto para sa mga pagkaon sang ido kag kuring. Siya man ang nagadala sa ila sa vet. May mga utang pa siya gani kuno sa mga vet. Sa edad nga 65, ginakapoy na siya pero hindi siya pwede mag-untat kag pabayan ang mga ido kag kuring. Actually, inablang doon pa yan ni marimating balay mo. Di ulo ko kung diin ko pamutang ang mga ido. Galing kay ido nagpakitluoy na lang ko sa kapataan ko nga. Di kong kalimating yung balay diin nyo ko pesta ron. Kung nasuguran mo na kuno abi ang pag-alaga sa sini nga mga hinuptanan, hindi ka na makauntat kay palangga mo na. Barb, duwa pa lang kayo doon ako kagwanta, 30, sobra-sobra na gina. Oo, 30 ming no. Ido ginapanumdum ko gani no kung paano ang patience, the financial, di ba? Passion niya siguro for the dogs. Grabe Pero believe na sa iya. Grabe nga pakigbato para sa mga kasapatan. Kagap ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.